Kag sa good vibes, Unigames opening subong hapon diri sa Bacolod City kagaang Dalasal volleyball standout nga si Angel Canino ang magalid sang sportsmanship nga oath. Subong hapon magabukas ang 26th season sang Unigames sa Capitol Lagoon. Ang hinampang ang liwat nga magabalik sa Bacolod City matapos ang napulo ka tuig. Ang opening ceremony ang pagasundan sa Governor's Night Welcome Dinner kag Fellowship Program. 1,500 ka mga atleta kag coaches ang yari karon sa Bacolod para sa Unigames gikan sa 41 tanan ka mga colleges kag universities. Ang Unigames Season 26 competition ang formal nga magasugod buwas nga adlaw nga nagalakip sang athletics, badminton, basketball, football, futsal, table tennis, taekwondo, volleyball kag beach volleyball. Ang halos tanan nga mga matches sa Bacolod ipatigayon magluwas na namang sa volleyball kag futsal nga hiwaton sa Natalio G. Velez Arts and Sports Center sa Silay City kag sa Carlos Hilado Memorial State University.